This public service content is brought to you by Grace Pharmacy. Pito ka pamilya ang nawadan sang puluyan sa nagluntad nga sunog sa barangay Villamonte. Gani to the rescue ang ilakingod balay nga ginbuksan ng iyakaw galingon nga puluyan para sila ang may temporaryo nga ilistaran. Ang istorya sa ila pagdinuligay agud malampuwasan ng trahedya sa sini nga episode sang Paganihan. Nagakatulog pa ang mga magpamilya nga abriko sang magluntad ang kalayo sa ibabaw nga panalgan sang isa sa mga balay sa sulod sang ila compound sa Mazo Street sa barangay Villamonte, alas 7 Miyerkules sang aga. Madasig nga naglaptang kalayo. Sa video nga kuha ni Jeff Fritz Fernandez, makita ang pag-ibwal sang kalayo nga halos maglabot na sa ilang nga pader. Si Jeff Kilip nakibot sang mabugtawan ng kalayo sa kisame sang ilang nga balay. Sa kakulba, gulpi niya nga nahakwat ang ilang refrigerator nga amulang ang pila sa mga pagkabutang nga iya naluwas sa sunog. Luto, namurag-muragan ko kay init na katama kagang asobo na. Mayroon kami sa pukit. Oo, motor na ingagaw ni Papa Bugdaw pa anak ko nga pa nang sagit yung Papa. Amo na nga dala nilang makita mo gabi. Ito ang recto ginagaw nila. Balik ini niya Tatlo tanan ka mga balay ang gintupok sang kalayo. Resulta nga 7 tanan ka mga pamilya ang nawadan sang puluyan. Napatay man ang duwa sa ilang mga hinuptanan nga Shih Tzu. Si Apo Labrico halos hindi mapahamtang sa natabo, ilabi na nga nadula sa sunog ang ilang mga ginpangabudlayan kag ang mismo balay nga ginpasubli sa ilang mga ginikanan. Naghinyo siya sang bulig, pinaagi sa social media. To the rescue naman ang ila kaingod balay nga si Rooney Diwara. Istorya ni Rooney, halos hindi na maglayo sa iya ang mga nasunugan nga mga kaingod balay. Bangod kadaman siya pamilya ang yadto naman sa luwas, ginbuksan niya ang iya balay para sa mga nagakinahanglan sang temporaryo nga ilistaran. May kami da magkutanbay sa ila, daso nagdidilag ko na lang kami hasta nga neighbor lang siya mo. Kaya mo na katsuway nga nga ginbuligan na lang sila namon para bulig na lang as a neighbor. Ino-offer ko na lang sa ila nga kung pwede kamo da kon San Augusto nyo. Mga ganun nga mga tindog lang ila balay nga biskan makayo na lang kung may mga hatag buligan na lang kung amo na. Naghinyo man sang bulig si Rooney sa iyang mga kaupdanan sa trabaho kag sa mga abyan sa luwas. Tubtob nga nakatipon siya sang pondo nga iyaman ginpamakal sang sinako nga bugas kag mga relief goods kasubong sa mga dilata. Okay. So gimakal ko na lang para nga tunga sa ila. Sa diin halin nga Sa mga upod ko man iban, kag sa mga sa buwa bala mga palite ko. Nag-ayo ko sa ila kung talaan ko nila kay ang neighbor tara sinugan. Di nagpadalaman sila daw mga 6,000. Hindi pa makal ko ni. Gusto lang iniya, so punto niya sa Ibrahim. Di kumaon ko pa ni, ko pa ni sa ila. Nakalabot naman sa mga kaupdanan sa basketball sang amay ni Kilip ang panawagan ni Apple sa social media. Gani ang katapos ang Protix Basketball Club, nagtipon man sang donasyon kag nagpalabot sang financial assistance sa pamilya. Madamo pa nga grupo kag individual ang nagpalabot man sang bulig halin sa pagkaon kag mga panapton. Ano yung pagkagapon nga pala, nag-raise na kami amount sa kagapon. Naka-first hatag na kami ng mga 5,000 something. So, ikaduha na yun naman, hatag naman. Kung anong kaya sa grupo ha. Kasi sabungin na tanaw naman, ano pag-idlaw, kung maayo kami sa abod naman yung iba. Kung may mga excess materials ng ilang balay bla. Basi pa lang. Nahangpan man sa pila ka mga opisyales ang barangay nga malawigan antes pa man makalabot ang bulig halin sa gobyerno. Gani si punong barangay Romel Flores nagatag sa mga panid sang plywood. Dugang naman nga ayuda
ang ginpalabot ni Kagawad Richie Yulo sa mga nasunugan niya nga tupad balay. Ang Arcords Industrial Supplies nagpasalig man nga maghatag sang panid sa mga sin nga magamit sa mga nasunugan sa tion nga makatapos na sila panghimos kag pagtipon sa mga nasalbar nila nga gamit sa sunog. Daw hindi man makapati sanday Jeff nga bisan paano nabuhinan ang ilang mga kabudlayan sa bulig nga nabaton. Panugod palang iniliwat sa ila pagpanikasog nga makatibawas sa trahedya. Kag lubos gihapon ang ila pagsalig nga makabangon. Karon nga may mga kaingod balay sila, mga abyan kag bisan hindi kakilala nga nasandigan sa tion sang pangkinahanglan. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana. This public service content was brought to you by Grace Pharmacy.